Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipo na Cebu nga adlaw. Para sa mga headlines, PGenro investigaran ang nagluntad nga landslide sa Lemery. Iloilo City, ikaapat nga prosperous economy sa gwa sang NCR. After gin-terminate ang franchise ang STL operator, defensor to PNP, tapnaon ang illegal nga gambling sa Iloilo. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Imbestigaran sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office kung PGenro ang nagluntad nga landslide sa ginaalegara small-scale mining area sa barangay Anabo, Lemery, Iloilo sang Lunes nga nagresulta sang kamatayon sang isa ka trabahante kag pagkasamad sang isa pa. Suno kay PGenro Head Attorney Cesar Emmanuel Boyco Jr. nagin-designate niya ang Monitoring and Enforcement Team nga magkadto sa area Cebu nga Miyerkules, March 20 para usisaon kung ano ang natabo, ano ang exact nga mga aktibidad sa lugar kag kung may necessary permits ang lot owner para mahibaluan man kung bala may liability ini. Dugang pa ni Boyco wala sang record sa PGenro nga nag-issue sila sang small-scale mining or quarry permit sa lugar kag ipa-check anang ini sa geologist sang PGenro nga ang sample materials para makumpirmar kung bala earth, limestone o kung clay materials ang gina-extract. Ginathag man ni Boyco nga samtang matuod nga private lot ang area kung sa diin gina-extract ang materials pero kinahanglan nga magkuha sang necessary permit ang lot owner sa Mines and Geosciences Bureau, Local Government Unit kag Provincial Government. Para kay Boyco nga importante permit para may lay down ang work plan para masigurado nga mas safe ang nagaobra kag community sa palibot. Madumduman nga gin-declare dead on arrival sa Sara District Hospital si Rodolfo Escorpeso Jr. matapos nga matampukan sang duta samtang padayon naman nga ginabulong ang kaupod sini nga si Godofredo Agnes. Ang duwa nga nagakutkot gid sang duta sang nagluntad ang landslide. Ang Iloilo City nakakuha sa ikaapat nga posisyon sa tunga sang 10 ka probinsya kag highly urbanized city sa gwa sa National Capital Region in terms of gross domestic product o kon GDP per capita. Nagarecord ang syudad sang 306,444 pesos nga GDP per capita sa 2022. Suna sa provincial product accounts o kon PPA nga nalakipan sang 16 ka rehiyon sa gwa sang NCR. Ini nga datos ang ginpagwa sang Philippine Statistics Authority kon PSA sang tinanglikdan nga Lunes, March 18. Sa isa ka press conference kahapon, ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga nalipay siya sa bagong accomplishment nga nabaton sang syudad. Sa Economic Performance Report, ang Baguio City ang nagtala sang labing mataas nga GDP per capita sa 2022 nga may 420,016 pesos. Nagasunod ang Cagayan de Oro City kag Lapu-Lapu City. Sa pihak ng bahin, ang akla nagpakis sa pinakadako nga pagtubo sa GDP per capita sa 2022 sa 21.5% sa tunga sang tanan nga probinsya kag highly urbanized cities. Base sa pinakauli nga resulta sang PPA, halos tanan nga probinsya kag highly urbanized cities sa Pilipinas ang nakarecord sang nagtubo sila GDP per capita sa 2022 kung ikumpara sa 2021. Sa kahangawa nga magdamo ang illegal gambling, particular ang bookies sa probinsya sang Iloilo kasunod sang pag-terminate sa Philippine Charity Sweepstakes Office sa franchise sang small town lottery operator umpisa February 28, ginpangabay ni Arthur Defensor Jr. ang Police Regional Office 6 kag Iloilo Police Provincial Office nga mangin agresibo sa kampanya kontra illegal gambling. Sini lamang nag-courtesy call si PRO 6 Regional Director Brigadier General Jack Wangki sa office ni Defensor. Para kay Defensor, nalipay siya nga concern ka may pagkabalaka man ng regional director sa posible nga pagdamo sang illegal gambling sa Iloilo. Ini isa lamang sa gin-request ni Defensor nga tutukan sang PNP bangod nga nadalaman sa ila ginistoryahan ni Wangki among pagtutok sa illegal drugs, illegal quarry, illegal fishing kag iban pa. Sanggin pamangkot si Defensor kung bala kamusta ang accomplishment kontra illegal gambling sang IPPO sa pagpamuno ni Colonel Ronaldo Palomo. Ginhambal sini nga may accomplishment man ang IPPO director pero wala ini siya sang exact figures nga ginauyatan as of the moment. Sa statement naman ni Wangki nga posible makakas as IPPO Director si Palomo, dalasang ginaaligar nga mahina nga performance sini kontra illegal gambling. Ginhambal ni Defensor nga gusto sini nga maga-istorya kag mag-level off sa PRO 6 kag mag-usisa kung ano ang basis sang pronouncement. Gusto ni Defensor nga i-assess ang performance ang IPPO sa campaign against illegal drugs gamit ang standards sang PNP apisal ginapresentar ini sa Provincial Peace and Order Council meeting kung sa diin miyembro ang IPPO. Singin pamangkot kung satisfied man ang governor sa performance ni Palomo, kinhambal sini nga maayo man ang ila working relationship. Kagamoy yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon.
Ini ang inyo ka-PN May Ladyaw para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.